komentaryo, issue, serbisyo publiko. 11:24 Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa istoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang manging kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Change anything at all. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanon radio program diri lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Karon nga adlaw Hunyo 14 tuig 2020, programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Happy Sunday Action Eden kag sa nga mga ka-aksyon. And subong is June 14, 2020 Action Eden. And under kita sa gihapon sa Modified General Community Quarantine. And the other day, sa 122nd Independence Day, nga pag Dumdum Action Eden nationwide diri sa bugos nga Pilipinas, diri sa may syudad sa Bacolod, may mga rally protesta man nga ginapatigayon. Pero good thing is na-observe ang minimum health standard, social distancing, kag pagsuksok man sa mga face mask Action Eden. Correct Action Dale, kag nakita naton mismo kitagid ang naka-witness nga sa karon nga henerasyon ang mga kabataan nagpakigbahin Action Dale, no, kag wala na gid kumbaga nagatago man sang ilang gusto, like for example kung gusto nila i-voice out ang ila sining mga thoughts Action Dale, kag ila man mga ideya ginapagi nila sa amuna pag-forman sang grupo para mabatian sila sang mga publiko. Yes, exactly. With the advent of social media, kag-usar man ang bag-ong technology, hapos na lang subong ang pag-vent out no sa mga sentimento, pagpalabot man sa mga opinyon sa mga pamatanon sa pila ka mga social issues sa community, kag ginapangatubang man sang pungsod Pilipinas. Subong Domingo sang aga aton na makaupod via virtual interview ang pila ka mga lideres no sa mga pamatanon diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kag aton pamatian hatagan naton sila sang enough nga tiyempo kag avenue para maghatag man sila sining sentimento kag panawagan sa gobyerno, kag ano bala ang ginapanumdom sa mga young people naton, especially no sa mga social issues naton like COVID-19 pandemic, ang anti-terror bill, ang press freedom issue, kag subong nga henerasyon sang mga young people o kon pamatanon. Yes, Action Dale. So, para hindi kita magkolabo sa oras, tagaan ta sila sa karon sang kay gayunan para makapakilala na sa ila sang ila sining nga kaugalingon pagi naman sa virtual Action Dale, no. Unahon naton si ang isa man sa founding member sang Bacolod Youth Alliance, si Miss Krishna Ariola. Si Sir Si Sir Albert Pagunsan. Yes, at subong ang nagatindog no nga tagpamabakon spokesperson sang Bacolod Youth Alliance Action Eden. Sir Albert, good morning and welcome sa Action Radio Bacolod. Good morning, Sir Dale and Miss Eden. Sir, good morning. Pwede mo ma-introduce ang imo sining self, sir, taga diin ikaw. And tell us, sir, ang natabo sa itong June 12, kamusta ang nanging turnout sa inyo sining rally protesta, sir? Ako gali si Albert Pagunsan, isa sa mga spokesperson sa Bacolod Youth Alliance. Aside from being a part of Bacolod Youth Alliance, isa ako senior high school teacher sa La Consolacion College, Bacolod. So, ang Independence Day protest naton,
may mga lain-lain nga mga panawagan nga gindala, pero ang una-una gini nga panawagan nga gindala sa mga kabataan kag mga iban mga grupo nga nagupod sa amon to nga nagprotesta is ang against sa anti-terror bill. Pero upod na sa anti-terror bill, may ang mga panawagan for press freedom, for mass testing, para sa pagtaas ang paghatag sang ayuda kag pagpataas bala sa sweldo sa aton mga frontliners. Kag ilabi na gid ang no student left behind or ang academic freeze bala pagpa stop anen isang schooling nga face to face kay iban mga forms kay wala pang tuition ng iban. So amo na ang mga main namon nga panawagan sa nag-Independence Day protest kami. Sir, different youth organizations ang nag-join sa inyo sining nangin na peaceful man no nga panawagan na. So far sir, dito sa Bacolod City, can you name pila ka mga youth organizations nga nagbuylog or nagpakigbahin sa itong June 12, Sir Albert? Ang mga organizations lang nga na doon dumako nagupod sa amon through their members is may ta representatives from Tribo Duag, isa ka LGBT organization, may mata halin sa Youth for Climate Hope kag ang Linghod, ang duwa ning ka organization supod ni sila sa simbahan sa pag-advocate para sa climate justice kag pagpauntat sang pagpatukod sa mga coal plants sa Negros. Kag may nagupod man sa aton ng Akbayan, nagupod man sa aton ang Negrosanon Youth Leaders Incorporated kag ang Youth Empowerment Initiative ang Yay Balao. So amo na sila ang isa lang sa mga amo na sila ang mga grupo nga sa kadamo-damo ang nagupod sa amon kag nagboylo sa protesta. Sir, we would just like to ask no kay do sa ginpatigan ligad nga sa ligad nga Friday Election Day may ara sila sa kun gintawag nila nga multi-location protest. So initially naka-interview kita kay Miss Krishna Ariola kay kada lugar Action Day may significant gali nga may ara sila particular nga topic or particular nga kausa nga ginaduso. Sir, pwede mo kami mahambalan kung like for example sa plaza ano to ang kausa sa dira or anong ginaduso nila sa tapos may pagin sa Rizal Action Day no basta 5 ka location. Kag dira sa may Dalan Lacson si sa media company Action Day. Go ahead, sir. Okay. Sa ang pinaka una-una naman gid nga protest area sa tubang sang cathedral kay tungod nabudlayan kami bala sang pagpwesto kay damo-damo bala mga pulis kag nga may armado kag mga riot gear. So may kahadlok sa nga nag-abot sa amon sa nakita anto namon sa nag-abot kami sa downtown, pero ang aside from the cathedral kapod man namon ang simbahan against the terror bill kapag celebrate sang Independence Day may ta sa tubang sang NGC replica sa plaza kag sa Fountain of Justice. Di ang main calls ginaya sa Fountain of Justice kag sa NGC replica isang pagpaduso sang mass testing kag sang pagdepensa sang demokrasya kay ang Fountain of Justice kag ang NGC replica ga simbolo ni sang aton demokrasya ag aton gobyerno nga nangin posible lang hag nahuman man kay tungod sa mga kinalalain nga mga resistance kag mga revolution sa aton history. So isa gid siya nga dako nga pa remembrance bala sa mga kadamaan sa Bacolod nga ini important ni siya sa aton democracy ang mass testing kay hindi kita kagiho bilang isa ka city or isa ka country kung wala tabala siguraduhan kung ano gid kadamo ang mayara asymptomatic kag symptomatic ang cases ng COVID-19. Mayara mata sa Rizal Park kaling nabudlayan sa Rizal Park kay ang mga pulis naton to puno ka riot gear kag palibutan ginila pero ginalaw man nila ang protest kay nabalaan man nila nga peaceful kag may standards of social distancing kag may mask kag mga alcohol nga dala ang aton mga protesters. So ang gidala naman to nila nga mga panawagan is ang pamangkot gid bala was Rizal a terrorist kay ang isa sa mga accusations sang time nga ang aton national hero buhi pa is terorista siya kay tungod nagademand siya sang pagbag-o sang katilingban sa amotong nga tsimpo kay tungod gina maltrato ginaabuso ang mga Pilipino. Di amo na siyang pinaka isa naman sa main nga panawagan, but aside from that kitungod ang Rizal Park lapit siya sa mga major schools naton, ang Rizal Elementary kag Negros Occidental High School kag ang aton ang schools ang elementary schools. So ang gidala man ang panawagan is no student left behind kag ang academic freeze kag para bala ma-realize ang DepEd kag aton mga schools kay importante ang health sang mga students
Kag ang konsiderasyon nga wala gid ang iba niya wala na yung pang tuition kag wala na sila pambalon sila mga bata wala pang bakal bala laptop kag cellphone may lang kaya kung may ara ka mo parents nga may kwarta, may savings o may ara pa bala obra abroad. Nang isa ng mga protest area naman naton is ang isa ka media company sa Lacson Street kitungod ang panawagan naton is Defend Press Freedom kay may ara threat nga i-shutdown gini totally ang among media company. So ang kung malantaw nato na kasaysayan ang Alter Media, ang Rappler, ang ABS-CBN kag lain-lain nga mga media companies mira sila threat subong nga ipa-shutdown sila kay tungod sa ila mga content kag reporting nga base bala hindi bala agree sa kung sino man ang gauyat sang power. Ang pinaka-last namon nga protest site guro nga hindi siya bala amon ka-visible is ang office ni Congressman Greg Gasataya. Ang rason nga ang ara kami dito is para i-remind ang aton city officials, especially aton representatives sa Congress, yung importante gid panindugan niya ang iya vote for human rights. Kaya ang vote niya sa anti-terror bill is human rights with reservations, which for us wala kami ga-agree kay kung may reservations ka tani nag-vote no ka or nag-consult ka sa mga taga-Bacolod kung ano gid ang ila stance kag kung makitaan nyo, damo gid nag-stand sa Independence Day kag na-push ang nagwa man aton bishop sa statement nga hambal nga very seriously concerned gid sila sa pagpasal sa amo nga bill. I think actually then only Congressman Kiko Benitez ang nag-no sa anti-terrorism bill. Pero Sir Albert, take us back during that Independence Day rally. Ano sir, nakauna pwesto ang kapulisan or una kamo and then nagabot sila? Anong sitwasyon that time? Ang sitwasyon sa amo to nga Chimpo guro sir nag-una gid ang kapulisan. Tungod ang standard protocol man ginabi kung Independence Day protest ang aton city officials arad sa plaza, arad sa Rizal Park or arad sa Fountain of Justice para bala mag-deliver sang bulaklak or maghiwat sang simple nga programa. Pero ang kaladlukan lang is after na sa programa nagtinir man sila gyapon kag gin-stop nila ang any type of protest kay tungod hambal nila kuno wala permit ang mga nagaprotesta. Pero kung balikan nato ng konstitusyon may gid right to free speech kag right to protest ang mga tao maski hindi na sila magtililipon nya basta nagalakat na sila may dala nga panawagan hindi na siya dapat punggan. So amo na siya ang pinaka okay lang na ang police presence kay kabalo mataaran sila para magbantay bala kay wala bala riot matabo or kahalitan matabo sa public. Pero ang ginawonder ginamon is nga may pag riot gear kag may sila mga batuta nga dala kag mga shields nga wala matuyo ang mga tao nga ga-celebrate Independence Day protest na manghalip sa mga katawhan. Sir, going back naman niya sa may ara makamusang protest site sa tubang office digid ni Congressman Greg Gasataya. I heard nga nagpadala kamusang sulat para sa iya, sir, nang gusto lang naman mabalaan kung may ara na siya sang sabat. So ang natabo na nagduwa kami ka dialogue sa PUD office, may isa ta nga dialogue nga with his staff, may isa ta ka dialogue nga upod siya virtual nga conference, and so far productive ang dialogues. Galing ang ginakabalaka ginamon is wala pa siya bala official statement or response sa letter nga gipadala namon, and ang letter is an affirmation nga ang youth kag ang Bacolod gapanindugan against the anti-terror bill. Kag ang nag-release ang pinaka-latest lang is sa isa ka media station sa Bacolod naghatag siya statement nga panindugan man siya gyapon si Eboto sa anti-terror bill kay maski mag-publicly withdraw siya wala man gyapon epekto. Pero ginakilala naman ang public withdrawal important man siya gyapon kay tungod isa siya ka simbolo or senyales nga aton opisyales willing mamati kag willing mag-accept nga hindi sila bala always aware sa stand sa mga tao kag kinahanglan nila mabatian ang kusog kag makita nila ang ginastand sa mga tao. That time, sir, wala man sir may gindakop no ang kapulisan naton sa mga nag-protest. Wala man sir, wala man. Good thing actually then. So subong ang mga young people naton ang today's generation sa mga pamatanon wala na nagakahadlok action iden nga mag-voice out sa ila sining nga mga sentimento kag opinion sa mga ginapangatubang naton nga mga social issue. So after sang sir sang June 12 nga protest
what's next para sa Bacolod Youth Alliance? May mga upcoming activities pa kamo or obrahon na para mapasaka pagid sa babaw ang inyo sining mga concern? Siguro sir, ang pinaka-important subong with regards to nation building and with regards to the youth balang ila values formation is giving them educational discussions, giving them information, seminars, skills building kay na ga complement siya bala sa ginatudlo sa aton schools nga which is to be a critical thinker and to be part of nation building. So far guro dra lang kami anay mag-focus for now, pero kung may bala national issues or local issues nga bantog-bantog hindi gid kami magduwa-duwa kag mangita kami paagi para ipakita man ang amon stance. Kay important gid ang boses ng Bacolod sa national perspective, ikita isa ta sa mga lagko nga cities important gid sa nation building. Ang una, Action Dale, daw makikita ka bala grupo sa mga kabataan. Sa aton, gidya bala nga, kumbaga, nag-boost ang aton nga generation niya. Makita mo mga kabataan, ara sa higad sandala, naga-istoryahanay, naga-kinadlawanay, pero subo Action Dale, especially kung may amuni nga mga occasion or celebration, abe, makita mo yung kabataan, subong ara sa mga like protest sites, nagabitbit sang ilang nga mga gapangita sila way kung baga nga ma-voice out nila Action Dale, hindi lang kay mahuo na lang abi or ibutang na lang gid ang ilang kagalingon nga ti kay bata lang kami ano mahimo namon, but subong yung Action Dale they're trying nga at least somehow kung baga kung wala man gini may epekto sa desisyon sa babaw, but at least naghimo sila sang pamaagi kung paano nila mapabutsyag man ang ila sining gusto Action Dale ngay palambot man sa aton gobyerno. Sir Albert, you've been vocal sa social media with regards sa mga social issues. Last time or the other previous days bala sir, may mga may mga dami account kinaginuwa fake account. Mga do ka against bala daw gina-criticize ang the administration. Ikaw sir, kamusta sir? May mga duplication bala sa imo sining personal Facebook account sa social media? Fortunately, sa pagkabalo ko lang may isa ka-account nga duplicate nga nahimo sa akon, pero nadumduma ko na ginimo ko na siya sang gaobra ko sa call center para pala sa work. Okay. Pero so far sa akon case wala ya may naka-duplicate account. Ito ko dumadamo mabala pareho pangalan sa akon, pero ang sad na is ang mga iban ko nga upod is nahimuan sila duplicate account. So dako gini siya nga kaladlokan kag fear bala sa mga tao nga gagamit sa Facebook kung mas innocent ka lang imuan ka lang the account kay may natumok ka. So tani lang tawon sang Facebook kag ang atong government subong nakahimo naman nag-start pala dialogue sa Facebook kung nag-amo na sa. I see. Last na lang sir, before kita proceed kay Mr. Krishna Ariola, anong mensahe mo sir sa mga young people naton nga mayara sang fear nga mag-voice out sa ila sining kapag pamatok sa mga hindi amo abi nga mga policies nga gina-implement sang gobyerno naton sir? Siguro sa amo ni nga chimpo, ako ga-recognize na hudani, hindi matatanan may kusog, hindi matatanan may ara capacity makagwa kay tungod under 21, hindi magid kagwa. Important kid sa aton syudad nga makasugod ta bala conversations or storyanay or pagsapol sa sulod sa balay, sa mga restaurant, sa mga cafe, sa mga discussions bala nga related sa nation building, hindi man necessarily political, pero dapat nga unod siya nga makabulig bala forward sang aton syudad sa aton probinsya into a better place. So amo na siguro ang pinaka first step, pero kung may sila kusog kag kung gaamo na sila, pwede man sila mag-upod sa mga grupo especially like ours, especially mga groups balang legal kag out in the open kag established naman, especially mga orgs associated with a school, with a church para safe man sila bala sir. Pwede na sila mag-upod sa amo na. Okay, kung grupo ka mo, sir, at least bala may moral support system, may mental support system sa kadamo-damo nga katabo subong. So, amo na ang isa sa mga first steps. Pero kung ang duwa na ang steps, okay na sila. Pwede na, kung mayroon sila kusog, pwede man sila kaupod sa amo in the future nga mag-stand kag mag-speak out on these issues. Correct ka. Sir Albert, madamang gid nga salamat sa pag-share sa imo sining opinion kag sentiments Sir Albert, no, for sure damo dira sa mga young people naton ang makaduha-duha bala nga basi pwede man sila sa ulihi makaupod sa Bacolod Youth Alliance or nagkalinlain no nga mga organization sa mga pamatanon sir nga may maayo nga kausa. Sige. Sir Albert, thank you sir. so much Thank and you. happy Sunday. Salamat. Thank you for this time. Thank you.
Salamat. Alas 11:44 Action Radio Philippine Standard Time. Action din, nabatian natin si Sir Albert Pagunsan, ang isa sa mga spokesperson sa Bacolod Youth Alliance. Action din. Yes, Action Dale. Actually, initially, ang Bacolod Youth Alliance na siya is, kumbaga, isa dira ang nagkalain-lain nga organization sang mga kabataan man diri sa syudad sang Bacolod, Action Dale. And ma-pause kita na sa aton nga commercial break, and sa aton nga pagbalik, aton makaupod ang isa pa ka young leader diri sa may syudad sang Bacolod. Bagabalik ang tingog sa mga pamatanon radio program pagkatapos gid lamang sini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
ang ginagampikan. Padayon Action Las 11:49, Wave Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number one with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. This new sponsorship was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Las 11:50 Action Radio Philippine Standard Time, and welcome back sa pagpangalagad sang tingog sang mga pamatanon radio programa. And ang topiko naton subong nga Domingo sang aga ang mga young people, no, ang mga lideres diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental nga nag-voiced out sa inasini nga concerns kag sentiments nagligad nga Hunyo 12 nga ika-122 nga Independence Day mga ka-aksyon. And sa una naton nga episode no na istorya naton si Sir John Albert Pagunsan, ang spokesperson sang Bacolod Youth Alliance, and this time aton makaupod ang isa sa mga executive director sang linghod nga grupo. Actually dira mo ni siya ang the environmental group no nga composed man sa mga young people diri sa Bacolod kag nagkalain-lain nga banwa kag syudad diri sa may Negros Occidental. Correct, Action Dale. Pero sa mga nagapamangkot gali ha, sa base sa Google, June 21 pa ang Father's Day. Kaya mo nagapamangkot, Action Dale, kung Father's Day subong. Sa June 21 pa. Aha, kapit na lang Action JM, okay na siya. So, buong gina-check natin ang linya, kaya lang alang sa virtual interview si Miss Krishna Ariola, ang Executive Director sang Linghod. Pero sa buong Action Eden, aton siya makaupo no, via phone call, phone patch, okay na siya. Sige, Miss Krishna, good morning and welcome sa Action Radio Bacolod. Hello, Miss, good morning. Good morning sa tanan, good morning sa mga gapalamate. Ngayong aga. Aha, upod mo sa buong sa Action Dale, kag Action Eden sa tingog sa mga pamatanon radio program. Hi ma'am, how are you? Happy Sunday, kag salamat sa oras nga ginhatag mo sa amon, ma'am. Good morning, salamat gid sa pag-invitar, Ma'am Eden. Ma'am, una-una, kay Mayara naman kami na pamangkot kay Sir Pagunsan. Gusto namon, with regards naman niya sa grupo, paano na ma'am maka-join ang mga kabataan nga gusto mag-intra sa different youth organizations kag makapamember man sa Bacolod Youth Alliance? So, subong no, bago pa man lang na ubragid ang alyansa nga para maka-member man ang tanan. So, ma-follow lang sila sa Facebook page nga Bacolod Youth Alliance kay mapagwa kami dira sa mga pwede intrahan kag pwede sign upan mga membership form sang mga orgs kag individuals kay para makaugyon man kita sa mga ibang pagid nga mga issue for social justice, no. Ang amo na din nga goal and theme sa Bacolod Youth Alliance is tanan mangin parte sang pagkampanya kag pakibato para sa human rights kag democracy, no. So ang amo na din nga goal pagid is tanan-tanan mangin part kag hindi lang mangin membro, kumbaga wala may galid. So kung may mga interesado dira, open gid kami kag wala pa di katapos ang aton nga pagpanindugan. Miss Krishna, sa imo nga end, may na-feel ka ba nga intimidation since may mga naka-full gear nga mga kapulisan sa itong ginconduct ninyo ang protest? Oo sir, kay aga pa lang mga alas 8 kinitanan na kami. Tapos may mga police nga naka-full gear sa may Rizal Elementary School, sa may Fountain of Justice, kag may army sa may Public Plaza. So, ang sa Fountain of Justice, sir, no, amo lang na ang only nga Freedom Park sa Bacolod for protest, pero ginsugata gid ato nila. So, makita naton nga ginpreparahan gid ang mga rally for Independence Day kag directly na sentence ang aton nga freedom of expression and speech. So, kami, sir, nag-adjust gid kami, pero kabalo man kami nga ang amon nga plano lastar para hindi siya para mag-abide din siya sa quarantine protocol kag hindi kita mag-mass gathering. So nagpadayon din kami, sir.
Ma'am, personally, ikaw ano ang nagduso sa imo or nag-encourage sa imo nga mag-intra sa amo nga mga organization? Kag paano mo gina-encourage man, especially like ang imo mga friends, nga maka-voice out man sa ila sining kagalingon? Dapat man kami mismo nga ang mga youth hindi gid apolitical or apathetic. Ginakulang lang kita sang espasyo para mag-voice out sang aton nga mga sentiments at mag-take action. So ang amon nga gina-goal gid diri, ang personal goal namon sang organizers and also sang mga kaupod naton is ihatag or i-create ang amon ang space for the youth na para maka-take part man kay gambal ang mga tao sa mga asta na lang sa Facebook, asta na sa Twitter ang pa-hashtag. That is only because that sa space to turn that range into hopeful action. Kapag hopefully ang espasyo ang ma-create ang Bacolod Youth Alliance. Miss Krishna, may mga ginikanan nga may fear man bala sila sa mga kabataan nga nag-join sa sining mga organizations and protest. Anong usually ang ginapaintindi nyo man sa mga ginikanan? So, ang ginapaintindi man namon sa mga ginikanan, no, kay damo may ma-encounter, especially kay damo dito ni youth nga kaupod, it's siguro mga misconceptions naton sa protest or mga rally or progressive groups, sir, no? Kay, for example, kami, gakapitan man, mayo man kay may track record, man kita tanan na peaceful protest, matagay kag proactive action, gid ang ginapangayo. So, kami, sir, nang nakaistorya naman kami sa iba ng mga parents, kag makita gid nila nga, hindi lang di rally kag protesta ang ginaubra naton, unlike sang ilang misconceptions, kundi ang ginaubra din natin, di istoryata sa mga leaders, di istoryata sa mga officers, di sulat sa mga letters. Kag may may output, kumbaga. Wala lang, hindi ta antagonistic, kag kita, reach out, kag bulig man sa mga mayuman nga lagi. Hindi lahog action idea ang mag-organize ang sining activity action idea halos no tanan nga mga different youth organizations nahimo nila no nga makibuilog kag magupod sa ila sining mga panawagan. Sakto gina-action deal kay kabalo ka ang kabataan so mo lang ng budlay man mo, like for example reality check niya ha nga, like for example hagadon ka sa imo best friend gidabi or friend gid nga kilala nga nag-intra sa nga organization ti syempre dapat ang una mo gid nga panumdumon ang commitment bala nga magpadayon action deal kag ti syempre kung anong ginapatihan amo gina-action deal kay ti syempre blakis bala makahamba ka man ay di na ko to sa ila kay basi do naglain ng action deal amo nang budlay nga i-sustain nga magtiner ka sa dira nga grupo. For sure, Miss Krishna, naka-experience na kamo nga once nga makuhaan kamo sang litrato, ma-post sa mga social media pages, especially mga media entity. May mga comments gina Miss Krishna yang nga gausay kamo da oras, gainano kamo dira nga kamakabata pa sila mag-eskwela kamo. Usually, how do you respond sa sining nga mga classes ang mindset sa mga nag-criticize man sa inyo ginaobra? So first of all, ang amon gid nga protocol is hindi tani mag-respond, no. Pero may ara man gid kami nga mga hindi man dala namon upod pero mga youth man nga naga-respond kay syempre hindi man sila namon malabot gid. Pero ang amon protocol is hindi mag-respond kay sa paglapta sa mga trolls, sir, kabalo naman kitang ginabayaran ng iba nga mga tao para mag-spread man sang amon nga hate, kag sang amon nga do ka divisive bala nga community within social media. So ang amon hindi lang pagsapakon, pero at the same time if may kilala gid kami personally nga gahambal sa mga may mga amon ang opinion, ang amon man is huo ga eskwela kami, ang amon nga response is huo ga eskwela kami, and sa amon nga awareness, sa amon nga education, amon ni ang amon nga mga ginapakigbato kay natun-an ni namon sa eskwelahan. Kabalo kami sang amon nga mga rights, kabalo kami kung ano dapat ang pagpadalagan sang isa ka community, sang isa ka syudad, sang isa ka Pilipinas. Kag may panindugan kita dapat as citizens para mag-contribute to nation building. Ma'am, we understand last Friday after sang protest ninyo, nagpatigayan ka mo sang debriefing kag assessment. Can you share kung ano bala ang mga different nga na-encounter man sang kada location sites samtang ginapatigayan nila ilang protesta? So may ara sa ABS-CBN kay may nag-protest man sa ABS-CBN. May ara yang naglabay nga gaano gid siya gapang font
ko, no? Or mayara man nga nag-pretend siya nga as if media siya. Tapos ng video, nag-live video siya, tapos ginasuya-suyaan niya. Pero after to, nang naging hostile na siya, wala na siya din sapak ng mga protesters namon kay may protocol man kami nga hindi man magpatol sa amon na. At the same time, ang sa amon, may hopeful naman nga, for example, kami may mga placard kami nga mass testing now, stand with workers, ayuda para sa masa. Tapos, gakabasa sa mga jeepney drivers, sa mga barker, sila mismo ang gapamangkot, ano na siya mishaw, ano na ang terror bill. Pag kasubo lang no, makita nga damo pagali wala na kabalo di echo chamber man kita sa social media nga kita naman kabalo sang issue. That is why isa pag naman sa conviction nga nag-gud kami sa street sang amotong adlaw kay damo patawo nga ara sa sang social media nga wala gid idea kung ano ang gakatabo. Pag may isa pag gali last na lang may isa pag gali ka barker nga ginabasa-basa yang amon ng mga placard gahambal sa ayuda para sa masa. Good. Gaamuna sa. So daw na-inspire man kami, no? Kay ang atong nga mga pumuluyo, hindi man apathetic. May labot din sila tanan. Galing, kulang lang sa awareness kag kung paano bala mag-engage para makabulig. So, hopefully, naka-raise awareness kag maka-take action man ang ibang nga tao sa ilang pamagi. Actually, then not all ang may access sa social media, especially ang mga senior citizens, mga tigulang. That's why isama ini sa mga nakitaan nga tikang sang sining nga alyansa nga maggagwa gid mismo no sa social media world kag actually kag physically magpatigayon sa mga sinang protest. Correct, Action Dale. Kay tuod wala labot aside sa mga media abe nga naga-report. Kis Action Dale kung magkadto sa mga kapihan, dira na sila makaistoryanay kung ano ni pero hindi nila mahangpan gid bala Action Dale kung ano gid kaungdan. That's why nga gatan-aw na sila like sa mga protest to bala nagapamangkot sila kung ano ina. Miss Krishna, you mentioned earlier about that troll. Ikaw na ubrahan ka bala dami account or may mga duplication na ang imo sining mga Facebook account or social media pages? Thankfully, wala po. Kaya na-secure ko na ang account ko before pa, the mga months before, tungod may mga digital security training man kami sa mga grupo kung hindi na pang-atanan. Pero damo-damo gig sa among grupo actually nga tag 8 kabilog ang dami account ang manghod ko may ara man si active man siya may mga anom siya kabilog nga dami account so pang-obrahan namon ways para ma-mass report. Ma'am, kay do medyo kulabos nagkikita sa oras. Message mo na lang ma'am, especially sa mga youth, even though nga wala pa binaga-interest in your organization. Kag subong nagahipos lang ang iban, mangod nga nahadlok sila. Okay. So, ang panulo ko dira, no, before ko maghambal sa message ko, ang panulo ko dira is, ang mga trolls, kabalot, ang galakta ang trolls sa social media. Pero, ang actually, kaalam na ang strategy nga ang trolls ginapalaptan nila ang ilang mga opinion. Kaya ka-encourage ang mga iban na may amugid ang opinion para mag-speak out, mag-voice out, makita naton ang mga wala man lang balaga pamati sa news or ang mga wala man lang ka-follow sang dakalatabo sa sosyedad ka strong gid ang ilang mga opinions. That is because they are enabled by other people on social media, especially the trolls. So ang message ko sa mga pamatanon, even if hindi ka mukagwa sa street pareho sa amon because hindi kami nga may mga parents nga worried sa safety kag hindi ka mo pwede kagwa may limitations kita sa tagsa no ang amon lang is pwede kita makatake part in one way or another pag-share sa mga posts sa social media pag-engage sa mga amuni nga mga discussions sa mga webinars nga didamo nasubong ang makabulig gid na para mag-spread sang among nga ideas kag mas ma-inspire man ang iban nga manindugan kag ang aton man no ginahambal man namon nga sa subong nga damo-damo nagid dahod may noise na gid about these issues abi mo hindi ka na lang maghambal kay damo naman mega speak up pero hindi it is important that you add your voice to the fight because that might be the only one na makapa-turn bala sang tables, wala pa kabalo, nga ikaw na lang dali ang kinanglan para ma-achieve naton ang gusto naton na malabot. So, sa tanan nga mga youth, manidugan kita, ari kita di para sa isa kag isa, kag pangita gid sa aton espasyo para maka-voice out. Hindi lang man kami ang only nga grupo or organization nga
work on social issues. Basta may ara lapit sa inyo, sa inyo eskwelahan, sa inyo community. Seek out those places kag may-unite kita for a common purpose. Sige. Miss Krishna Ariola, Executive Director sang Linghod, madamo gid nga salamat for joining us today and happy Sunday. Thank you so much, Miss. Salamat. Sige. Alas 12:04, Action Radio Philippine Standard Time. Action Eden, anong nabatian mo sa aton sining mga guests? Anong natun-an mo sila sining mga opinion nga palayag subong nga aga? Kung ang natunan ko kung sang bata pa lang ko open-minded na ko, siguro ara man ko na nagaupod Action Dale sa ila mo. Kay ti syempre, hindi lang bala pang stereotype ang mga kabataan, nga tsak totoo hambal kay ina nga gahuo na lang, gahampang na lang, Facebook na lang, etc. But bata ka pa, kumbaga start young, kumbaga Action Dale. Kung anong gusto mo i-voice out lang kay wala man sa harmless man in Action Dale. I think with the right information, Action Eden, kag educated ka sa mga nagakalatabo sa aton sining nga palibot, for sure dira pa lang amo ng foundation kumbaga nga makapagwa kablasang kaugalingon mo nga opinion. It's either for ka or against ka sa mga policies nga gina-implement sang gobyerno. So mas mayo no nga kun damo kita time sa social media pag-usa sang Facebook, pag-post sa Instagram or pag-tweet, dapat mag-make time man kita no para magbasa-basa sa mga articles kag mga policies no or resolutions dira ordinansa kag ano man dira nga mga measures nga ginaduso sa aton sining nga mga lideresa para sa sila nga pamaagi maka-intiende kita kag makaobra kita sa aton sining nga panindugan. Not because amo ini ang panindugan sa Bacolod Youth Alliance sundon mo man. So pwede ina no depende kung naga-agree ka or hindi, Action Eden. Kag sa liwat Action Dale, do kasubo lang no, bangod nga still may ara gyapon sa mga ka-aksyon naton nga hindi balaya, kumbaga hindi sila well informed. Kag di gahuo na lang sila Action Dale, bangod nga hambal sa iban ti ano man lang kami, ultimo man lang kami. Mahuo na lang kami kay wala man kami gyapon mahimo. Pero with these organizations, with this mga alyansa Action Dale, at least somehow kung hindi magid mag-change abi, at least do wala lang bala regret on their side nga ti mambal sila nga ti amba ko nagid sang una or nakahimo kami sang tikang to at least somehow make the person nga naga-push sina realize man kag makahambal makapitik bala Action Dale nga ay huo no makaamo na bala Action Dale. For more updates and developments sa mga projects and ginahimo sang Bacolod Youth Alliance, you can check them sa Facebook account Bacolod Youth Alliance kag na makita ang mga litrato or activities nga ginapatigayon sang sini nga alyansa. Sa liwat madamo gid nga salamat kay Sir John Albert Pagunsan kag kay Miss Krishna Ariola kag God bless sa inyo sining mga future nga mga hilikoton pa. Madamo man salamat sa Action Dale sa tanan naton nga listeners no. Shout out ko lang especially kay Tito Shelo dira kay Teacher Romel kag kay Excel Action Dale Arevalo nagapamati gid sila always. Mayong aga alas 12:07 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sang tingog sang mga pamatanon radio program mabatian sa kada Domingo nga adlaw. Programa para sa mga kabataan nga naghatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga naghatag sa paglaom kag inspirasyon. Sa liwat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.